good vibes, basta summer, isa sa mga lingaw nga outdoor activities amo ang camping. Diin bala pwede magka-camp nga may matahog nga mga talan-awon. Yaring report ni Romeo Subado. Summer na, kagun summer, isa sa mga lingaw nga trip amo ang mag-camping. May pila ka mga lugar nga hindi tuman kalayo nga pwede campingan diri sa Negros. Kung trip mo yang nature trip kag camping, pero hindi lawigay nga taklaranay sa bukid, ang Camp Amadura sa may barangay Kaduhaan sa Sitio Aluyan, sa Cadiz City ang pwede sa imo. Pwede pang pamilya o kung pang barkada. May malapad nga grassland kung sa diin makapili ka lang sang area nga huyag mo sa tapan sang tent. Halos kada corner, grammable. Gikan sa ibabaw, makita mo ang kabukiran sa palibot kag pati ng city light. Kung di ka gusto mag-set up sang tent kag matulog ka na lang, pwede man diri. May overnight cottages man sila kapag bugtaw mo, kabukiran ang naga-good morning sa imo. Kung gusto mo naman malapit lang sa Bacolod ng mga 30 minutes lang na drive, pwede ka diri sa may Balay Gawahan sa Sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Mag-via Granada nga dalan, madasig lang makalabot sa lugar kag sa higad lang sa karsada. May lugar para sa pag-set up sang tent, kag may cottages man for overnight. May swimming pool man para dugang nga kalingawan ilabi na sa mga kabataan. Pwede man diri magkape lang kag magpamahaw for the day para makapalayo-layo lang sa makadali sa masako nga syudad. Kag sa kapaang sang weather subong nga summer, basi gusto nyo mag-camping sa matugdaw nga lugar pero malapit lang. Ang Treehouse Campsite ang swak para sa inyo. Makita ini sa may Barangay Katilingban sa Talisay City sa tiilan lang sa Mount Marapara. Literally, ang swimming pool ara lang sa tiilan sa bukid. Kung swertehon ka, pagsaka mo diri, pwede mo maabtan nga naga-fog ang bilog nga lugar. Pwede man mag-tent, kag pwede man mag-rent sang kwarto sa mismo nga treehouse. Kung for the day lang ang trip nyo, pwede mag-food trip kag magkape diri. Initanan ng mga campsite ang makita lang sa Google Map.